Isyu. Serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio! Action Reports, second portion. Di kalidad, kag madalong nga mga analisis sa pinakainit na balita sa bilog na probensya kag nasyon. Action Reports, second portion. Patas kag balanse na komentaryo sa mga issues kag mga balita nga nagaapekto sa mga pumuluyo sa adlaw-adlaw nga tanan. Action Reports, second portion. Upot sa veterano kag respetado nga komentarista. Action Fred Salanga. Karon nga adlaw Biyernes, pitsa 23 na bulan sang Oktubre tuig 2020. 68 ka adlaw na lang ang nabilin, Pasko na, 70 dias na lang ang nabilin para karon nga tuig saylo na kita sa tuig 2021. Ano ang nagahulat nga kapalaran sa masunod nga tuig? Dako ina nga pala mangkutanon sang aton mga kauturan. Number 1, magapadayon bala ang COVID-19, maga-iskerda siya o kon hindi. Amo ina ang dako nga pala mangkutanon, mabalik bala ang kinaanda naton nga panggawi, makabatak pa balang ekonomiya sa bilog nga pungsod Pilipinas. Dire sa syudad sa Bacolod, kahapon nagamonitor ko na intriga ko sa report ni nga mga 300 ka mga negosyo sa Bacolod nagsira bangod sa COVID-19. Pinsarabla, 300 ka mga establishmento komersyal. Kag 471 sa Negros Occidental. Daw hindi ko ma-imagine kung paano ini gaduso kita sang 30th month pay. Kinanglan niya ihatagid kay man ara ini na pagkit sa aton laye. Ang gina-question ko kung nagsira ining 300 ka mga negosyo. Kag subong man 471 sa Negros Occidental, paano ini sila makahatag sang 13th month pay? Ambot silingon, problema pa ini. Talakayon pa ini nga problema. Obligado bala? Ining nagsirira nga mga 300 ka negosyante nga magbayad 13th month pay. Kaya sigurado ako kung nagsira sila, ideklarar nila losing ang ilang negosyo. Kung losing ang negosyo, paano mo sukton sang 13th month pay? So ambot silingon, linibo ka mga empleyado gihapon, kag mga trabahante naton ang hindi makabaton sang 13th month pay. Sa pagsira sining mga negosyante, dako ina nga question. Ngay pamangkot naton sa dole, obligahon mo bala? Ining nagsirira nga magbayad sang 13th month pay, daw kabudlay nga obligaron kay man ang ilan ni rason kun nga nagsira sila, bangod nagapamirdi sila. Ang iban ganiyan nagsira temporaryo. Ti kon temporaryo, questionable gyapon. Ang iban niya permanente na gid nga nagsira. Nga daw hindi nagid kabalik, hindi nakabatak sa negosyo. Pinsarabla dagko nga mga establishmentos Bacolod ang dagko nga mga hotel, nga planta ni business end kag iban pa kadalagko kayos ni nga negosyo nagsira. Kag namayad ting question amo ni. Nakabayad na sila, binayran ang mga empleyado. Anong matabo sa ila 13th month? Sukton pa bala sila sa mga empleyado sa ila 13th month pay? Kay nagsirira na sila kana perde sa negosyo. So, amo pa na ang aton nga talakayon kapamangkoton sa dole kung bala obligado sila kaysa pananaw kuya ti wala na sila sang responsibilidad sila mga empleyado, nagsiragan sila kay namierde pagkatapos hindi mo na maobligar guro nga magbayad sang 13th month pay. Ari pagid ang gobyerno mapahulam kwarta. Bawa gareklamo naman ang pila ka mga grupo sa mga empleyado niya. Ang mga employer na nagreklamo. Ang tag-iya nagreklamo, niya mapahulam ka mo. Gamay-gamayan niyo man ang saka. Di mapahulam ka, tapos kung kadako sang saka, daw angay lang yung nagpahulam ka, binawi mo sa saka, sobrante pa. Ginansihan mo pa, abi ko na kung bulig sa gobyerno.
Ay, porte nga problema ini. Ang ginapangatubang naton. Nga hilapit na biya ang Disyembre, bao, pobre man. Ang aton mga empleyado kan hindi makabaton. Bisan bonus na gid lang. Kung wala 13th month pay bonus, pwede. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:39. Mabalik kami pagkatapos ini. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga nagahatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. 7 ka mga kongresista, 1 ka gobernador ang araw sa nagkulist sa pedaya yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo. Nagpasarhag na ang kamara. Wala ang ila counterpart sa Senado. Nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara. Insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapakatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga pata sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers ng istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Humalin sa tubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na ngay, sabisan ang mga kalintangan.
morning. Bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sa Negros Occidental. Action Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, aksyon balita banat bulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggagamang itong palamating. Ay inyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amo ning senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa aksyon firing line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman palamati, region-wide mga palagag kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon nga adlaw Miyerkules. Anniversary Action Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Action Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 6:45, daw nalipay ako. Sining nagligad nga mga inadlaw, nga porting arangkada ni Presidente Rodrigo Duterte nagdeklarar nga wala sang lugar ang tanan-tanan dire sa pungsod nga nagahimo sang kalakasan, anomalya, kalamalamahan, kag korupsyon. Daw maayo pamatian. Ugaling may mga pila ka bagay lang ako nga luyag at agon. Iban sini nga mga opisyal, ginatudlo na nga among responsable sang korupsyon sa ila ahensya. Bureau of Customs, ang Bureau of Immigration, ang piladra ka mga gintudlo nga may mga anomalya, hindi ko kay kung ang mga kaalyado ni Presidente Rodrigo Duterte, kung ginatudlo nga niya, muna siya, amo gina siya ang hari-hari da. Kung niya kaalyado, sila niya, hindi dali lang. Kinanglan makapresentar kamo sa nagkakaigo ga ebidensya, batok sini. Ang iban gani ko niya tudlo, porte na ang anomalya, ginkakas. Abi mo ginkakas, hindi ginsaylo pa sa mataas nga posisyon sa ahensya. Amo lang ng luyag ko nga klaruhon. Ang tinagas ang presidente, all-out support ako, nga kinanglan wala sang korupsyon sa anuman nga sanga sang gobyerno. Tani ginikugan niya. Wala kabilinggan kon kaalyado ko. Ting iban na ginatudlo na nga may mga anomalya. Ang sa presuhan to, palangga yaman to, ginkakas, sinaylo, sila yung nga pwesto. Ang iban, pinangakas, sila mo daw tutuod, gid. Boss damlag, pagkaganya, ini siya, sinaylo sa amo ini nga ahinsya sang gobyerno. Si Department of Health, perting arangkada sa mga senador niya, hindi may salig ang presidente. Dalang sanay. Kaggadamo pa. Tiyan mo na nga kisaga, palo pamangkot lang kita. Maayo man nga ula na tasang lipod-lipod pa. Kung may korupsyon, sipaon sa pwesto. Nang eksakto nga ikogla, sipaon sa pwesto. Kung hindi kalyado. Para nga daw medyo makasiling makita. Okay nagsiling man ang presidente nga kung kalyado imbestigaron anay. Kung hindi kalyado, sipaon na yun. Para wala tada mo question Nablang yung magsiling ka nga papasol mong korupsyon. Pagkatapos, akusahan ang pila ka mga nagapanguna, mga manager na kung sino nagapungko sa ahensya. Masiling ka na, hindi iimbestigaron tanay. Padalman tanay. Base bala kung hindi man, amo na bala. Pero kung daw wala bao salong sa Malacanang niya, sipa sa pwesto. So daw, medyo may duha-duha kita. No, klaruhon. Kung puti-puti, kung pula-pula. Amo na bala nga, ang tao ga pamangkot na, no, nga
Kung ila tao, imbestigaron, kung di ila sipaon, wala gyud diferensya. Ha? Nga kung ang tao ga ginatudlo nga may korupsyon kag ba pamatudan imo man kalyasa kag hindi kinahanglan palariho tindakan sa pwesto. Wala ka man dapat taguon. Wala ka man dapat kadlukan kung wala kagahimo anomalya kag korupsyon sa diin man nga sanga sang gobyerno. Aksyon Radio Philippine Standard Time las 6:49. Mabalik kami pagkatapos ini. Ang pananakit ng sikmura. Simbanwa, mapugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw na ginapamatian namon ginasanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanan. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sa biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Bacolod nun kag Negros sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radio, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sa ginadampigan. Padayon Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y saan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalatag palanggan. Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radio, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radio, salamat gid sa pagserbisyo.
pinadampingan. Pagdayon Aksyon Radio. Pagdayon Aksyon Radio. Intriga ini nga balita. Sa Bureau of Immigration, kundi porte, pastilla scheme, porte ni, nga isyo, agi na imbestigar na, ang iban na, miyembro pa sang National Bureau of Investigation, mag-utod pa. Ang iban, opisyal sang Bureau of Immigration. May mga kunaibans isa kag isa. Naintriga ako, bangod may report, nga ang isa ka security guard sa Bureau of Immigration, ilatudlo nga daw may baho salong sa pastilla scheme na diskubrihan nga ang isa ka security guard may ara ginapadagiyahan nga propiedad nga mga 4 milyones, 14 milyones, sobra ka damo nga milyon. Ina security guard. Kung ang security guard makaangkon sining kadako nga propiedad, ano pagidayhan ang hari-hari sa pastilla scheme nga ni? Ini saya daw medyo manugbantay lang, pabulag-bulag, pabungol-bungol, masulod ang mga Chinese national, bayad na, wala damo reklamo, sa listahan arangalan, pasok na, wala damo nga question. Ti kon nakamilyon ang security guard, pila iya? Ang ginbulsa sang mga hari-hari sini sa Bureau of Immigration. May kunaiban sa National Bureau of Investigation kag pila pagid ay handira ka mga empleyado. Purting iskandalo, no? Purting pangwarta. Security guard lang, purti kadako sa propiedad. Security sang Bureau of Immigration. Milyon ang propiedad, security guard lang. Pila iya ang hari-hari dira. Pila iya ang ulo-ulo sining mga tao dira sa Bureau of Immigration, porting manggad nila, no? Susuo. Hapos lang. Wala damo problema. Kunta ka lang, may ara man manugpatigayon, ang ngalan ibutang daan sa listahan. Pagpanaog, kung wala ka sa listahan, o sisaon ka mga bag mo tanan na ano ka, diin ka naghalin, ano, tanan-tanan. Pero pag siplat, gapangilayay lasla, pag sinyas niya ngalan niya na, rana, riktaya sulod. Pag rikta sulod, butang sa buon-buon. Tiyamak bukon, lilibo-libo ka mga Chinese national kagiban pa. Ang pasudlon mo nga wala sa nagkakaigo nga papilis, wala na kinanglan pa nga kung ano nga bagay nga lahimuon, rekta lang sulod, hulog lang kwarta. Di kinanglan mo nga may ara ka man kung naiban sa security eh. Ang security pa bulag-bulag malang, kag pamungol-bungol, ariyo, milyones yung propiedad ya, kadibuinas ng mga tao, wala obra, tulutindog ka lang da, solusinyas ka lang, pulo pangilay ka lang, may milyon ka na. Amakin mo yan? Ay, puwerte oo, hindi maintindihan. Aksyon Radio, Philippine Standard Time, Lasay 58. Mabalik kami pagkatapos ini. Hindi pa rin natatapos ang laban natin sa COVID-19. At sa labang ito, isa sa pinakamahalagang armas natin ang tamang impormasyon. Importanteng maalam tayo kung paano ba natin mababawasan ang tsansang mahawaan tayo ng COVID-19. Pero, ano nga ba ang alam natin ngayon tungkol sa pagkalat ng COVID-19? Base sa kasalukuyang pag-aaral, ang COVID-19 ay sumasama sa droplets sa tuwing may umuubo, bumabahing, kumakain, nagsasalita, o kahit sa paghinga. Kadalasan, hindi natin namamalayan ang pagtalsik ng mga droplets na ito dahil hindi sila nakikita. Ano naman ang magagawa natin para maibaba ang exposure natin o tsansang magka-COVID?
Kailangan nating maibaba ang exposure mula sa virus tuwing nakikipagsalamuha tayo sa iba. Isa sa pinakamainam na tool ang face mask upang mabawasan ang ating exposure at ang pagkalat ng COVID-19. Kaya naman, face mask ang bida topic natin for today. Binabawasan ng mask ang tsansang makahawa at makapanghawa tayo sa ibang tao. Ayon sa current studies, kaya nitong bawasan ang ating risk of infection ng 67%. Ngayon, napakadami ng face mask na available para sa atin. Ika nga options, options, options. So, how do you get to decide which one to use? I-ready ang inyong mga phone at i-screenshot ang mga comparison na ito ng iba't ibang mask. Ngayon, alam na natin na maaari tayong gumamit ng cloth mask. Alalahanin po na hindi pwedeng i-side A at side B ang cloth mask. Labhan ito araw-araw gamit ang maligamgam na tubig, detergent at bleach. Para naman po sa mga medical or surgical mask, tandaan na hindi ito maaaring i-recycle. Itapon na ito pag madumi na, basa na o gamit na. Samantala, ilaan naman po natin ang mga N95 mask para sa ating mga healthcare workers na patuloy na nakikipaglaban sa COVID-19. Huwag din po natin kalimutan na hindi natin nirerekomenda ang paggamit ng N95 respirators with valve. Habang kaya nitong protektahan ka sa virus, hindi naman ito mapoprotektahan ang mga tao sa paligid mo, lalo na kung may sakit ka. Of course, face masks are not enough to protect us. It should still be coupled with other preventive measures. According to studies, kung magsuot ka lang ng mask at didistansya ng at least 1 metrong layo sa iba, mababawasan na agad ang tsansa mong makahawa at mahawaan. Kaya ituloy lang natin ang pagprotekta sa ating mga frontliners at komunidad sa pamamagitan ng pagiging bida. B. Bawal walang mask. I. I-sanitize ang mga kamay at iwas hawak sa mga bagay. D. Dumistansya ng hindi bababa sa 1 metro. At A. Alamin ang tamang impormasyon. Lahat tayo ay may responsibilidad sa isa't isa na bawasan ang risk nating makuha ang virus. Ang pagsunod sa ating minimum health standard ay isa ring paraan para sabihing nirerespeto kita at gusto ko pareho tayong ligtas. Ang mas agarang pagsasabuhay ng BIBA ay makakatulong sa mas mabilis nating pagbalik sa malusog na bayan. Muli, ako po si Dr. Beverly Ho. Lagi po nating tandaan, sa panahon ng pandemya, bida ang may alam. Hindi pa rin Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng 1 parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi Standard Time, Las 7:03, standby na. Sa aton Aksyon Balita Morning Edition, liwat magaduloong sa aton sa mga balita lokal, nasyonal, international, sports kag artista. Upod kita kay Aksyon Boy Duran kag Aksyon Dorel Cabato, Aksyon Fred Salanga. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio.